Sa aton sini nga mga kabombo kag subong man sa mga nagapasakop gid sa aton sini nga 1 to panalo promo part 21 sang Star FM kag Bombo Radio kaupo naman aton subong hapon isa sa aton sini mapalaron nga daily draw winner sa aton sini nga nagapadayon man nga daily draw sa diin nagapanagtagitad adlaw sang instant nga kasadyahan kag balde-balde sini nga mga papremyo. Isa sa mga daily winners naton subong hapon si Nanay Enesita Ernesita Jimenez sang San Pedro, Haro, Iloilo City. Nay magabaton ikaw subong sang 1,000 pesos tanan nga balor sa papremyo, 500 pesos nga cash kag 500 pesos man nga balor sang gift pack nga nakasulod pa sa mapag-on nga balde sang Orocan. Isipon tanay imo sini nga cash prize pila ini? 100 pesos. Are pa? 200 pesos. Are pa gid? 300 pesos. Isa pa. 400 pesos. Kag 500 pesos. 500 pesos are pa imo sini nga 500 pesos man nga worth sang gift pack. Diin mo gamiton ang 500 pesos nga cash. Bakal ko for purchase ko dugang dayon bakal ko maintenance ko. Okay, maintenance ano na siya? Sa blood. High blood. Pakalma ka lang permi. Oo. Pang Noche Binaw ay kasang itiganda. Pwede man yang sobra bla. Okay. Sige, anong obra mo? Ang trabaho mo na? Balay lang. Sa balay ko lang. Oo. Gatipan ka mga apo ko. Sige, damo gid po. 2 ka bilog sa balay lang. Sige. 5 tanan galing may balay man sila nga lain. Agdahaman ang mga taga-Haro, ang mga kabombota mag-join sa promota. Dinaagda ko gali ang akon mga kasimanwa dira sa barangay sa Sitio Lunok nga mag-intra man kamo sa 1 to panalo part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Okay. Para kamo man magdaog pareho ko. Kag basi, isa man sila Kag sa basi, mangin milyonaryo. Base kamo man mga isa nga mangin isa ka milyonaryo. Okay. O kung sige. ako man. Mas maayo kung ikaw gid eh. Thank you gid kag congratulations Madamo gid nga salamat sa aton sining, Bombo Radio. winner, si Nanay Ernesita Jimenez sang San Pedro, Haro, Iloilo City.